Wari na, duha ka pulis ang Iloilo City Police Office ang nalakip sa anom ka mga persona ginhingadlan sa tuyo nga pagpatay kay Glenn Paloma sa adtong Nagligad Bula. Ang nasambit ng mga pulis ang karon ginrelieve na sa pwesto. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Nagligad nga Marso 26 ang nasapuan nga pilason, nakagapos ang alambre kag packing tape ang mga kamot kag tiil kag nakabusal si Glenn Paloma sa barangay Calaboa, Liganes. Apisar sang igo sang pagkatiro, maswerte ini nga nakaluwas. Sa iya pag-ayaw gintuad sini ang ginaligar mga persona sa likod sang tuyo nga pagpatay sa iya, duha diri mga pulis. Bagay nga ginkumpirma naman ni IPPO Director Ronaldo Palomo. It was confirmed na there is two police officers nga involved and was been filed, and we have already filed the case against them. Gintumod ang mga ini nga sanday Police Executive Master Sergeant Jesse Jim Rubio kag Police Staff Sergeant Enrico Garlito Gonzales. Lunsay katapos ang intelligence unit sang ICPO. Ginkumpirma ni ICPO Director Colonel Juresti Coronica nga personal nga nagpadulong sa iya opisina ang duha ka mga pulis kag ginpanginwala ang kahilabtanan sa krimen. Namangkot ko sa ila. Kung wala ka mo sang involvement, ano ang rason nga imit lang ang inyong ngalan? So ang isa naghambal nga base may axe to grind ang ang victim kay nadakpan niya sometime in 2014. Naibaluan nga 2014 sang nagdakpan ang biktima sa kaso nga pagpangawat. Dismayado man sa pagkaulamid sang duha ka mga pulis. Ginpahayag ni Colonel Coronica nga wala sang kahilabtanan sa natabo ang bilog nga PNP. Gusto ko lang i-emphasize ang pagka-incriminate nila sa sininga krimen in their personal capacity. Iniginhimo sang mga naimplikar in their own personal capacity. In the case of my policemen nga na-implicate, wala nila ginhimo in the discharge of their functions but sa ilang personal nga kapasidad. Ginpahayag naman ni Colonel Palomo nga ang pagbuyagyag sa ngalan sang duha ka mga pulis ang nagapakita lang nga wala sila sang may ginatabunan sa natabo. Ginapakita natin sa tao nga we are not hiding anything. And even the police officers nga ma-involved, we will do our duty also as police officers, no? Nga dalon gid naton ang hustisya sa tanan nga tawo. Epektibo subong adlaw ginrelieve na sanday Rubio ka Gonzales kag temporaryo nga ginassign sa Regional Personal Holding Accounting Section. Magluwas sa ila, inpasakan man sang kaso nga frustrated murder ang inatudo tag-iya kag security guard sang isa ka kalan-an kag duha pa ka John Does. Liwat nga ginpadulungan sa GMA Regional TV ang pamilya sang biktima apang nagpaiway na sila nga magkomento dala kuno sang kabalaka sa ila seguridad. Una na ang ginpahayag sang Liganes Police nga hugot sa karon nga ginabantayan ang seguridad sang biktima. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.